Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines, Standard Time na 5:15. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:16, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Sa luwat mabulubahaon nga hapon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Bangod nga ang pungsod Pilipinas, partikularmente ang surad sa Bacolod kag Negros Occidental. May ara pa sang ginatawag nga hangover. Hangover sa malain nga ginbilin, malain nga epekto sang sering pagbundak sang ulan nga nagresulta sang baha. Amos ang ato sa mga kaaksyon sa rin kaman nga bahin sa Pilipinas ka mga pungsod nga malabutan sa nga signal sa nga DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports After Edition, inyo kaaksyon, aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Litong kita yung sigida sa mga Pangulong didalan. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Baha plus baha equals bahang baha. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sunod sa nga Bacolod, bantog sa tuwag nga The City of Smiles. Apang kahapon ang sunod, gintawag sang kalabanan nga The Flooding City. Bangod sa baha nga na-esperensyahan, sa bisan diin lamang, mapabarangay man o kon city proper. Ang pagabundak sang ulan, nga daw wala na sang buwas. Ang dalan aranata kag dalan sang Lacson, nga mo ang mga natural highways. Nag-ala sapa ka nag-ala suba. Ang mga salakyan way pili daan man o kon bag-o, apektado. Mga pasahero nag-antos. Angod wala na sa masakyan bisan temprano. Ang mga balagyaan temprano pa nga nanira. Una sa balita, una sa aksyon. Subong nga hapon ang lawas sang 55 anyos nga Iloy. Kakahapon gin report nga missing way makapauli sila sa nga puloyan. Pulihin nga nakitaan nga nagatabok sa bahin sang area nga bayara sa nagaluntad nga baha sa Villa Angela. Pinangita subong nga hapon subong nga balita para sa pamilya
Bangod isara ka bangkay sa nakitaan sa Riverwalk Subdivision, Barangay Vista Alegre. Una sa balita, una sa aksyon. Ikaduha ining patayo kon bangkay nga nasapuan. Biktima sang baha. Una kaina sang aga pa sa kilid sang baybay sa Barangay 35 Surad sa Bacolod. Ang bangkay sang makalulooy inosente nga 5 pa lamang kabulan nga bata nga naanod man. Una nga naanod ila sa nga balay mo. Pagkaanod sa balay nila, tumbang balay nila bangod sa baha. Nahulog posible ining lapsag ni kag inanod insigida sang tubig baha. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang maisaman ka abilidaran nga may pagka Spider-Man. Igo murahon kawatan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lalaki unang nagsaka babaw sang atop sa butika sa Barangay Mansilingan. Sikat yan nga balaligyaan sang bulong. Nakitaan pa may CCTV pa nga nakaka-record. Ara siya sa babaw sang atop. Ginkakas yang atop. Pagkakas ang atop, pati ka sa may kakas. Sulod siya sa butika. Way sa kabalo nga na-monitor siya. Hinagtuan sang mga otoridad. Akto nga nagapangawat ang tunto. Una sa balita, una sa aksyon. Ano kawaton niya? Bulong? Agay bulong, mabaligya yaman mo. Prote din gid balakotob, din gid asta. Ang maitom nga buhat, lain nga buhat sa isa ka tinuga. Kung kaisa ga katabuan gina nga mabutang sila sa kadimalasan. Kundi tikma ining lalaki inyo. Samtang militar nagtawag sa CPP-NPA nga mga talawit. Una sa balita, una sa aksyon. Muna hambal sang Philippine Army. Samtang talalupang dunman nga balita sa bahin sang cargo warehouse. May aragyapon sa nagatinguha nga makapalusot, no? Sa cargo warehouse sang Bacolod Silay International nga paluparan, may na-detect, may natukiban nga ginapatihan shabu sus di hamak kakadamuon. Isa kagatos kagramos ang kabugaton siri. Ang bilis ini sobra tunga sa milyon ka pesos. 680,000 pesos ang balor sang sining suspected shabu na recover sa cargo warehouse sang Bacolod Silay Airport. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita nasyonal, masubo-subo nga balita sa kwarpo sang Philippine National Police. Kwarpo sang PNP. Bangod mayara gid sang isa nga nalagas. Isa sa mga nakasakay sadtong helicopter nga nahugpaas sa area sang Laguna. Pinasahi tuyo kag daw di kinaandan nga paghugpaas sa aeroplano sang helicopter mo. Ang ginhalinan kag ginabasol to mag-aksyon bangod lamang sa yabok. Una sa balita, una sa aksyon. Undi may duwato ka police general nga kritikal ang kondisyon. May mga alas 4 tak na asabong nga hapon. Isa sa duwa ka kritikal wagid makaluwas. Na patagid ang isa ka police general. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga makaluwas ang isa pa ka kritikal. Kundi 7 to nakasakay. Lakip ng pinaka-leader, pinaka-hepe sang PNP, si General Gamboa. Pati ang spokesperson sang PNP man, si General Banat. Kag damo pag-isa nga mga generals kag staff. Kay duwa to critical, isa patay, wagid makaluwas sa mga hapon. Masubo-subo ini nga balita. Samtang COVID-19 update. Ari medyo kololbaan na.
Kay natabo na diri sa Pilipinas ang una nga local transmission sining coronavirus disease 2019, COVID-19. Local transmission na but silingon diriya waaya sang travel abroad nga history ining biktima ni. Local but silingon diri lang sa aton halin ini. Ting kaso makakson anom na ang kumpirmado nga kaso. Sa anom ni ang duha naka-recover na makakson ti apat to kakaso ho. Ang ginatutukan subong. Subong man kahapon ginpalayag ni Senador Bongo nga nag-okay na, nagpabor na si Presidente Rodrigo Duterte sa rekomendasyon sa Department of Health o na DOH nga dapat deklarar sang public health emergency bangod sa COVID-19. Nasa balita, nasa aksyon. Munohon ko lang ang ining balita ni Hepe sang pulis sa Argao, Cebu. Ara subong sige natawag nga hot water. Medyo peligrosong isining sitwasyon subong bilang opisyal sang pulis. Ang rason makakson natukiban ining Hepe sang Argao, Cebu PNP nga ang duwa ka priso nga babayi nga may kaso angot sa illegal nga droga ginpagwa niya sa prisuhan didto yagin patender kagin patulog sa isining opisina. Nasa balita, nasa aksyon. Na monitor sang PNP ay MIG amoning unit balang nga ang ila sa nga expertise ila sa nga mission among pagpangdakop pagpangtukib sa mga malain nga kang illegal nga buhat sa mga parehon nila nga PNP. Atong nagdakop bala sang hepe sang CIDJ, PNP ay MIG ato. Tining nag-operate makakison sa hepe sang Argao, Cebu PNP. PNP ay MIG man. Daw medyo kakaladlawan yan, no? Ining natukiban nga himo sang hepe sang Argao PNP sa Cebu. Kaya ang ginhalindan niya makakson niya mong pagpagwaya sa priso nga babayi, dito yata na pinatulog sa opisina niya. Nasa balita, nasa aksyon. Priso dapat sulod sa prisuhan, hindi ka sulod sa opisina. Natubangan ang kaso nga pasaka si mo. Nasa balita, nasa aksyon. Nagwa ang balita nga posible nga makakaspa sa serbisyo. Huwag kakwaon daw. May kaso ka, mapamatudaan ka nga nakasala ka. Taran-taran nga benepisyo mo, kakas mising ko way kakwaon. In short, sa lipot nga sugilanon, guba ang imo sa ring nga pagpangabuhi. Nasa balita, nasa aksyon. Ba mo ni pananom kamutis bukid eh. 5:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Damo-damo sa mga taxi drivers ang nakaistorya ko sa mga hapon. Sila nga okay kita ni Aksyon Marlo kagabi kay portik damo sa mga pasero. Sus, bisan diin ka lang makadto dis downtown area ho. May nagabinantay skills ng dalan pasero. Why na sa masakyan? Why mamasakyan taxi? Why mamasakyan di pasahe ang hinimo sa iban? Ay, ginlakat na nila ya. Halin downtown, mayara naglakat gani pakadto sa Barangay Singkang, mayara naglakat lang pakadto sa Barangay Tangob. Paano ko'y sumag, pati punta taytay, lakat lang. Yanong mahimo mo abe, dara ka matiner, dara ka magpaagang away kasakyan. Ay mga taxi drivers na makagabi makakson, nagpasalamat, damo pasahero. Igo murahon magkakson, paglabay nila sa baha, patay makinaw sa ila sa nga taxi. Nasa balita, nasa aksyon. Labi ng taxi nga na medyo na nubo-nubo lang ang taxi ni. Bintaha sa mga taas-taas nga taxi. Mga malaligyaan kayo na kagabi dira sa area sa SM ho. Sirado na timprano pa. Ano-ano malang suba kag sapa man. Alas 5:29, ano ang sitwasyon sa trapiko? Sa sulad sang Bacolod subong nga hapon, may pugtak kon pulupugada nga pagtupa sa ulan gahapon. Na-eksperyensyahan ang aton sunod.
reports. Sa Patrol with Action and Defense Action. Ano ba yung hapon, please, Kabin? Sana, Mar, medyo may pagkagalumon pa. Nga kahaponan nun, subong action na Marlon. Ang makita naton senaryo sa subong isang kalangitan, samtang nagatamwa kita din subong ho. Kay subong sini ang Patrol Action Mar, di nagalibot man kita sa pila ka mga area. Pero notice naton after sa grabe nga ulan kahapon hasta gabi, subong pero tawhay na Action Mar. Wala nakita sang may nakitaan or wala na sang bisan gani pro panalithi Action Mar sa subong nga hapon. Though hindi naton subong iyang ma-feel sa ngaton iyang panit. Kung magwa kita Action Mar. But so far, in terms of traffic situation sa subong iyang hapon, very normal ang dalagan sa trapiko Action Mar. Kita naton, ang pilaman ka mga traffic lights, bala may pagkaisa ti kung sobra or too much ang traffic, tendency ginapatay ini. Good kag tapos sa mano-mano or may ara sa ginapahamtang nga mga traffic enforcer para iya nga mag-guide sa aton man nga mga motorista, mga driver sa nga di pasahero nga salakyan. Galing subong ti Sabado, Mayo ang or normal ang dalagan sa trapiko. Makita naton wala man sang too much gani bisan gani sa pag-check naton kung ano ang kadamuon mga na-record ba nga mga vehicular accident sa subong umalin kay ina sang aga hasta subong hapon. So far 3 to 4 diri ka mga vehicular accident ang na-record sang aton man nga bitaw control officer. In person of Sir Jericho Servania. So, matutawhay, magkabigid natin Action Mar. Check man natin kung may ara sa mga, kumbaga, tawag sina after effect, Abi. Ang mga reklamo, wala Action Mar, sa mga dalan man. Iti, samtang nag-check kita sa aton man Facebook, wala, Facebook page Action Mar. Nag-receive kita sa mga information nga may ara sa nag-reklamo nga mga ka-action man natin. Angon sa sini mga drainage. Ang iban na gubagid kitungod man sang pag-ulan-ulan. Ang iban ti na pa punsukan iya sang basura. At then sa iya sang record sang bitaw ang ila lang gid nga nag too much gid nga nagsaka diri sa area naman iya sang SM City. Kag ang partikular man nga gintumod nila sa gihapon nagapabilin ang problema kay tungod sa ginakaayo pa padayon ang pagkaayo sang dalan dili naman niya sa bahin sang City Heights Action Marlon. But then so far matawhay or tawag diri very normal ang term ni Sir Servania sang traffic situation sa subong iya nga hapon. Ari pamatian nato na ang portion sa aton interview kay Sir Jericho Servania. Sir, ano ang pinaka-latest update nato traffic situation subong Saturday? Action and traffic situation so far very normal gid ano kay Sabado gid bay. Luwas lang sa dalan nga gina-construct subong dra sa City High. Amo gid amo lang na ang medyo mabisi subong. Sir, may ara kamo sa mga na-encounter issue kay syempre kagapon ma-remember naton grabe ang pagbubo sa ulan, may mga na-record bala nga nagkalaguba nga pila ka partes ng dalan, mga drainage. Do wala pa gid man haboy di sa amo no, pero may haboy kagapon. Hindi man ako ang duty kagapon ng isa. Nga may portion nga may area affected sang floods labi na gid diri sa bahin sang SM. Nagluwas da do wala naman ko sang iban pa nga nabatian. Sure Base naman sa akon ang portion sa interview naton sa kay Sir Servania. Additional ko lang ni Action Mark kay I think continuation man isa nambalan man naton ang nahanungod ya sa issue sang baha kahapon kay kalabanan gid nga nakitaan naton nga nagpa-blatter sa area sang tagsaya ka mga police station missing ang plaka sang ila mga salakyan Action Mark. So, sa area sa police station 6 na check ko ina may 4 or 3 ka mga nagpa-record angot sa missing nila nga plaka sa ila nga salakyan.
I-check pa man nato ng iban pa rin yung mga police station kay sigurado wala nagka-blatter kahapon di tendency subong gini makitaan naton ang ila yung mga blatter report action na Marlon. But then so far amo na pila ka mga sitwasyon sa subong iya palibot sa syudad sa nga Bacolod in terms of traffic situation ang paghambalan. Live day sa area man sa nga patrol, una sa balitaw na sa aksyon and defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod sa Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Kung nagapangita ka mo sang cleansing, nourishing, balancing, ang sabat sila Evergreen Herbal Capsule, nagabolig limpyo, nagapabakod kag nagabalansi pa sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Sobra nga sugar, cholesterol, acid, asin, fats, akong tambok. Kulang naman inyo sa nga vitamin A, B vitamins, vitamin D, C. Dugangan niya sang Evergreen Herbal Capsule kaibutang sa ginatawag nga balanse nga sistema. Mga sangkap sila maka-aksyon turmeric sa loyot balunggay, ampalaya, wheatgrass, vitamin C, barley grass. Quality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Unahon tabi pamatian ang detalye sa malita halin sa Negros Occidental Police Provincial Office ang CBNPA gitawag sa militar talawit ho. Nga aman, ari detalye sang balita ni Axon Jan Diaz sa bayan sang Nogpo. Negros Occidental Reports. Axon Jan, mayong hapon sa report please kami. Tanawan, action mo ang paglaragway diri sa Philippine Army sa magatapo naman sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Sunod rin nga daan kay Army Captain Senat Pancito III, ang Internal Affairs Officer, kagakit man ang spokesperson ng 3rd Infantry Division. Kung hindi ko talawit o kung talawan abi, hindi nga mga rebelde nga grupo, tanay na ubos sa ilang ilagit pang ambush, nalikda naman nga Martes sa sunod naman sigilgan sa probinsya sa Negros Oriental Action Mar. Sunod po yung dali kay Senat Pancito nga kung makita na gamit na sa explosive devices o kung eksplosibo, ining mga rebelde nga grupo sa una nila abi o kung pagkandak nila inisyatibo para atakiyon ang ining tropa sa gobyerno o galing kay after ito, wala nila na maximize pati ang ginamang ina nga hindi nila kuno hindi sila handa, hindi sila preparado kaya hindi sila kasaranga tubangon ang mga soldado grabe ang tropa sa gobyerno. So sining nga mga tinuon kubo paglaragwad tagid rin ni Pancito sa mga CPP NP karon ngayari sa Negros naguyang nagidban ang ilang pwersa kag pagpayag rin ni Pancito nga sa ilang paggamit sa eksplosibo dito nila napakita nga sila mismo ang naglapas sa international humanitarian law kag isa katikang lamang nga nagapakita nga do hindi na nila kaya nga atubangay nga makita-bato naman sa katapos ng Philippine Army. Okay. Kumbaga, mga tagawan at mga tuhan, mga talaga, hindi ka na considered as a force to life. They have the decisive, they have the opportunity already to bring down our troops. So, hindi nila magawa, even with the small students that we have done. So, sa akin, we have the army at the practices of giving security operations and and that's what we are saying. That's why the people not worry. Because the government is not taking the custody. Support na lang ang natin sa mga mamamayan. Pagkulang na support na sa Pilipinas sa yung para makakita na natin ang kapayapaan. At ang kaya ng isla ng Negros ay magpupunta sa paulan at pagkongreso mamayahan. Actually, mahalo na pagkakan si Army Captain Senat Pancito III, ang Internal Affairs Officer, at the same time spokesperson sa 3rd Infantry Division. May ako naman din siya nga palayag kag paglaragway sa katapo naman sa CPP-NPA. Sunod pa din kay Pancito nga karong kontrolado na sa tropa sa gobyerno ang kabugusan nga isla sa Negros Occidental kung munaguyang nagidman ang pwersa sa mga rebelde nga grupo ang ginahimo nila pagpalayag ni Pancito nagkapatigay na lamang sila sa Spado unit abi ko na ang mga ginagmay nga mga tropa para hindi sila gilin nga muna nga mamutikano kung monitor sa nga gobyerno. Balik
tagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagapangita bala kamusang antioxidant nga vitamin para sa mata. Kanin ang Mighty C alkaline nga vitamin C na pamatud-an na ini sa mga siyentipiko. Manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C makabulig man sa mga nagakurap-kurap nga mata katarak kag glaucoma. Para sa epektibo nga kombinasyon Mighty C Parisan Santon Plus Herbal Capsule. Mawakal online, pwede ka man magkapadeliver sa isa nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Live stream ka monitor Renelyn Claro, Mary Grace Eugenio Fermin, Tintin Soogon Brillantes, Oryx Soogon Lola Consing Dorias Porokmarang Mandalagan, Josimong Caltorilla Elizabeth Malakagamala, Aaron Labaro, oy, Gabonitor, Giselle Franco, live Gabonitor Samao. Si Red Heaven Guardino, thank you. Hans Ray Ma, Great ko na family Perez kag family Aportadira. Sa Lagrana kag happy birthday lang kay AJ. Araman si Lina Bicos, si Nonoy Erwin Gonzalez, si Martin Tapalia, regards lang from Colin, Malaysia. Jonah Lin, si Balia Pineda, araman si Wilma Olvido Hayobo. Kadit niya lang si Shane Marie Olvido Hayobo kag Wilma Olvido Hayobo sa barangay Sikaba, Sitio Kapayas. Cadiz, thank you. Kasata Christian Hinovaya, makalip sa family sang Pait Relocation Site sa Lakar, Lota City. Alas 5:46, mga bro, kanami ang feelings kakarilag singin nga sa katasa sang kape. Kung nag-istorya ka si mo sa nga barkada, mas naganami pagid ang inyo sa nga bonding moment sa kada higop sa nga mainit nga kape. Samtang nag-istorya how much more kon ang kape. Nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Cafe Mix. Himo ini sa Santon Soya kag Balonggay. Santon Plus Cafe Mix, may kape ka na healthy ka pa. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng
Action Radio Philippines Standard Time las 5:50. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Si Red Heaven Guarino sa liwat ga monitor siya. Guarino sang Paglaong Village. Okay. Christian Rowa, thank you. Jomari Pormintira. Monitor lang kami ni Jenny Perez sa Binalbagan. Salamat kita. Mary Jane Salodares. Saraman si Bibot Galiano. Action Margot PMT wala na baha daw palpak ko no dalagko nga tamborong sa Lacson man ano gid ang problema. Natinguan man nga maresolbar ang baha prote buday-buday galing gid. Dadamo gasiling ang baha sa Bacolod daw ay nagisang kasolbaran na. Bangon sa nagatinubo-tubo ng mga istruktura. Si Yulin. Si Alfred John Rosa Negro. Sa Marlon, maulanon nga hapon from Bulata, Kawayan. Manny Lokias. Good PM, Sir Marlon, nga Monitor Landi. O sa mga taga-Banwasang Kawayan, gali sa taga-6 District. Monitor na permi ang tropa ni 6 District Board Member Jeffrey Tubula. Si Carla Enrica Sowa, good afternoon. Monitor kami din sa Mansilingan. Si Danny Boy, Bakir Raman, si Neddy Castillo, good afternoon. 5:51 Action Radio Philippines Standard Time, Balikantang Patrol. Patrol reports. Angot ini sa nasapuan nga bangkay. Maning missing kahapon bla. 55 anyos ng Eloy, ginapatihan nga naanod man. Resulta sang baha ka. Panagsunod sa report please Kevin. Action Mar na sa Puan ang patay ang 55 anyos nga Iloy. Tapos ini siya nga ginanod sang tubig baha sa kag nasapuan ini sa bahay na sang River Walk sa Barangay Vista Alegre di man sa syudad sang Bacolod. Ang to be exact nga oras mga alas 4:47 subong nga hapon Action Mar. So sa una naton nga pagpangusisa sa bata sini sang ginkilala sa kay Josephine Hoven, amo ni siyang nasapuan nga alas 5:30 sang hapon kahapon Biyernes sag ulihin nila nakitaan ang ila nga Iloy nga nagatabok sa dalan sa bahin ini sang Villa Angela Phase 2B kag sang ila ginusisa ang lugar didto kag nakitaan pa ang payong kag bag nga dala yan ni Hoven. Nagdugang pa diri sang bata ni Hoven nga tiaga na sang ilagin report sa area man sang police station number 7 ang pagkadula sang ila nga Iloy kabangdanan nga ti hapon naman sang na patigayon ang una ti search and rescue operation aksyon na Marlon kag diri sa nakitaan si Hoven sa sapa tungod man nga nakasangit iya sa kahoy. Sa pagpangusisa manaton sa kay Sir Peter John bilang isa ini siya ka EMS supervisor ang alas 2 nga hapon sa ilagin umpisahan ining operation nila lawig-lawig man Action Mar 1 ka kilometro halin sa ulihi ini siya nakitaan pakadto sa lugar nga nasapuan gid siya nga wala na sang kabuhi Action Marlon. So sunod din sa kay Sir Peter John nga may kabudlayan ang pag-retrieve nila sa lawas ni Hoven tungod man ang sapa lang siya tuod galing kay madalom ang tubig Action Mar. That's why nga murubabudlay para sa ila kag tungod man nga makita nato ng senaryo kay na ang sapa is palibot kasi syempre mga kawayan Action Mar siot para man sa mga nag-rescue. So ini na ang ikaduha nga kaso sang napatay which is nga ginanod sang tubig baha tuga man sang pagbubo sa madamol nga ulan pumalin kahapon sang hapon Biyernes tubtob na iya maggabi. So far amo ni ang aton man nga gin-follow up ang report kay ina after naton knowing or makakuha ang information angot sa sining hitabo Action Mar. Live diri sa Herman sa Patrol, una sa balita, una sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio.
Sa mga high blood sa mga diabetic, aton masamay ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Damo na sa mga nagpapatuod nga ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. May alibigid nga nahatag sa ilang sining nga lawas. Plus ko na palang luya lawas ninyo sini sabat sa na is Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Kung muscle pain naman na baghambalan. Pagpalanakit sa lawas, di malikawad naton. Tangod sa nga tuman kalabo nga obligasyon kung trabaho, araman ang Panyawan liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Ibalaon ta naman detalye sang balita halin sa BCPO Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa. Action Eric sa report please come in. Apisar Action Marlon sang puwerte nga bunok sa ulan kag pagbaha diri sa syudad sa Bacolod wala man untat ang drug bypass operation kin patigayon sa police station number 4 kag police station number 9 sa dinadakpan nila ang subject sa nga bypass operation. Kagabi unang nagpatigayon Action Marlon sang bypass operation ang police station number 4 sa pamanguna ni Police Major Renante Humukan dira sa may Purok Sirisa 2 Barangay 27 alas 9:25 kagabi. Ang subject kag suspect diri sang bypass operation nga nadakpan amo ni si Gerald Agua alias Rambo Action Marlon, 31 anyos may asawa, kag pumuluyo man sa nasambit ka lugar. Saro sa kay Police Major Renante Humukan, hepe sa Police Station number 4, si Gerald Aguas, ang ginakabig high value target sa Police Station number 4, samtang ang upod sini nga si Aldan J. Parandas alias Budget, ginakabig naman nga newly identified. Na-recover Action Marlon ni Police Major Renante Humukan ang 4 ka sachet sa ginapatian suspected shabu nga nagabugat ini sang 5 ka gramo kag may ara market value nga 45,000 pesos. Nakuha man ang 300 pesos nga ginapatian binta sa pabaligya nila sa shabu kag 500 pesos bilang bypass money. Si Gerald Aguas kag Jeep Parandas Action Marlon ara karon sa custodial facilities sa police station number 4. Kaina sang kagawon Action Marlon nagpatigayon man sang bypass operation ang police station number 9 sa papanguna ni Police Lieutenant Junito Pastrana dara sa may Purok KBS Memorial sa kopili sa Barangay Sumag, Siyudad sa Bacolod. Nadakpan nila ang subject sa bypass operation nga gikilala kay Chudor Panisales alias Ted nga ginakabig newly identified 21 anyos soltero kapumuluyo sang Purok Makasa, Barangay Tabunan, Bago City. Na-recover ni Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sa police station number 9, ang 7 ka sachet sa ginapatian suspected shabu nga may market value nga 20,000 pesos. Kalakip man ang 300 pesos nga gamit bilang bypass money sa nasambit nga operasyon. Si Chudor Panisales ang ara karon sa custodial facilities sa police station number 9 kag posible ang kaso ipasaka sa Lunes nga adlaw. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:02. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinakamayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Oy, sa mga nagapangita sang vitamin D3, nga importante man ni sa ato sa nga ikayong lawas, kag sa mga nakatumarna kag nagasige-sige, padayon lamang sa paggamit sang vitamin D3. Ilabi na ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ang vitamin D3 sa lawas sang tawo sa nasalintara importante. Agod to makabulig ini hatag kapag siksaton kag mapahilayo kita sa anuman nga balitian. O kung masakit, ang Life Extension Vitamin D3 sa lamang sa madamong nga produkto sang Life Extension Philippines. Mas maayo kung may yara ka mo sundugang nga palamang ko taron angot sa ibang nga produkto sang Life Extension Philippines. Makakadto ka mo personal. Sa ila sa nga klinika kung taratapan, nahamtang sa JS Taman Building, Lacson South, Bacolod City. Araceli sandalan lamang sa highway na sa sang dalang sang Lacson. Life Extension Vitamin D3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Gabanitor sa live stream si Edwin Pineda, si Merly Aguado. Kapamagtay kami diri sa Park Place sa Imus, Cavite. Tamyaw kay Nanay Perla Candido Jane Joanne GR. Nonoy Rodel sa sumag sa porok nami ang nagapanamya Mercy sa Park Place, Imus, Cavite. Salamat, thank you. John Arquelias, Gabanitor man. Action reports after operation magabalik na naman sa Lunes, magasunod na action balita evening edition with action Eden Aboso. Podre kay action Nelmar Madera with action Elway Dutelio sa technical control. Ako naman action Marlon Hedoboya. Iban nga balita away tabalabutan tutok sa action firing line with action Artay Hopon na lasay si media tubdo balas 9 sang gabi. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.